Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Salawat mayong gabi, kamusta naman ang maparangga na Montag Palabati, region-wide, mga palagad kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Lunes, petsa 29. Uy, today is Monday. Dalawang tulog na lang. Magabulag na sa ato ng bulan sang Hunyo. Ato naman abi-abihon ang pagsulod sa bulan sang Hulyo. Buwas Pizza 30, Mother's Day. Because tomorrow is payday. Kag remember buwas Pizza 30, ang aton pagpaidalom sa Modified General Community Quarantine. MGCQ, ti after buwas Pizza 30, anong matabo sang Bacolod, anong matabo sa Negros. I heard nga daw Governor Bong Lacson nagparayag kag nakamuno nga daw ipadayo niya ang MGCQ sa probinsya. I don't know kung ano ang matabo sa syudad sang Bacolod. Yun na, magadepende sa alkalde. Lunes naman nato sa nga pagpangalagad sa Kirandan, liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa atong sininga news team. Ato sa nga Patrol 2 Crosswind Patrol, kay na pa nagarambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, sa liwat nato nga pagbantay, amat-amat kapag dalom sang kagabiyon, sa nanoman nga mga eventualities, from where the action is. Mata kag dulonggan oras sang kagabiyon, aksyon, Jan Diaz.
Back to back sa aton nga piloto, waswas lang konomay, ariya lang kormais. Importante, way lang Malaysia. Aksyon papang Nixon Tahong. Aton nga news center, ginabantayan sa giyapo ni Action Andy Pensor. Of course, atong sini nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri sa atong nga IT expert Sir Elray Dutinius. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Ciudad Sangbago, Builog man nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kirantan ang inyo sinialagad, ang inyo siningang kurmana Action Night Patrol Program Lunes Tub-Tub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Hop din ninyo ako sa labilin isa ka oras, 15 minutos kapag pangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Ang unang kabahan sa ato sila kapag pangalagad, ginadulong sa iyo sa kaluan sang Santon Plus Herbal Capsule. Nagabulig para nga mangin maayo ang sirkulasyon sa aton siling nga dugo. May problema ka sa skin problems, gum disease, makabuligid ang Santon Plus Herbal Capsule. Sa aton nga mga kababainan, kung abnormal ang inyo sining pamulanon, tumar kita adlaw-adlaw Santon Plus Herbal Capsule. Kaya ina, ginapanormal ya ang pamulanon sa aton kababaihan. Santon Plus Herbal Capsule, mabakal sa bisan diilang nga butika sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang ini mga porso sa ato sa nga pagpangalagad, ginadalo man sa kalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap ay mayara sang antifungal properties nga nagadugang paitom sa atong sining nga buhok. Isa man ni ka maayo nga naghatag sang vitamins kag mineral ang mangosteen sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Diri ka na 100% certified organic kag 100% natural ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. That's why sa inyong pagpapalaklon, ayaw gid magkalipat. As always, lista ha para hindi ka malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ang ini mga bahay sa ato sa nga pagpangalagad, of course, kinadurong sa iyo sa kalawas ng Evergreen Herbal Capsule. Amo ni siya ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig ini siya limpyo, nagabulig pabakod, kag nagabalansi sang mga sistema sang aton nga lawas. Ang sekreto sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ang kulang nga dapat dugangan nga nagaresulta sang nagkalain-lain nga balatian? Ang kakulang sang vitamina kag minerales. Vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin A, potassium iron, calcium, magnesium, zinc, kag iban pa. Ang Evergreen Herbal Capsule, a quality product of Doc Hico Alternative and Health Food Center, aprobado sang BFAD. More information, ikayong lawas, dulot sang vitamin D3 sang dulot sang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pakitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. Ang Evergreen Herbal Capsule, mabakal sa masunod nga mga butika.
Floretes Drugstore sa Binalbagan, Bilyones Drugstore sa Hinigaran, Alice Drugstore sa Hinigaran, Thea Joy Pharmacy sa Banwasang Pontevedra, March Pharmacy sa La Carlota City, kag sa Ricarcy Pharmacy, La Carlota City. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikaayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:50 na. 10 minutos para bilin antes kita magaongo sa takna nga alas 10 oy sa aton nga mga pumuluyong pahanukoy no na. Extra lang gid nga paghalong may ara na kita dira isa ka kaso positibo sa COVID-19. Isa ka 29 anyos nga lalaki, seaman, nangin positibo sa COVID-19 right after nga nagawa ang iya sini nga swab test. Ara siya nag-star sa Purok NHA Village 1. Lapit kita sa akong nga teritoryo. Naka-home quarantine ini siya. Kag ginpasiguro gid sa pamilya nga ang tanan nga health protocol ila sundon. So halong-halong na kita mga pumuluyo naton dira sa Barangay Panukoy ha. Amo nang panawagan ni Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble na dapat kita mangin vigilante. Aton ugsaran, aton palibot, aton bantayan. Kung may mga kamalamalahan dira nga mga tao nga nagalabot dira sa inyo, halin sa iban nga lugar, palihog lang pabalagid ang aton nga barangay official sa Barangay Panukoy. Mayaman kiti alerto ang aton sining BHERTS na panimuan kag na monitor at least napunggan nga hindi siya na makagwa, makaranda di kag makawalda-walda, makahalubelo siya dira nga mga amigo pag-abot dira sa Barangay Panukoy. Muna pasalamatan ta ang barangay official sa Barangay Panukoy magabulig-bulig sa kinanglanon sa aton dira nga utod nga subong ara sa kinatawag nga home quarantine matapos nga nagpositibo sa COVID-19. Ang iya sinibalay ginabantayan gid sa aton nga barangay tanod para nga masunod gid lang tawag nga health protocol sa hingyo sa aton nga barangay official sang Barangay Panukoy sa papanguna ni Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble. Alini siya sa Cebu, nag-ride all ni sa isa man ka barko. Way mag-agi sa ginatawag nga health protocol. May lang kay ti mapisan kag very active ang aton nga mga BHERTS nakalabot, gin-check, gin-pa-swab test positibo sa COVID-19 ang ini nga 29 anyos nga lalaki. Again, ara sa subong gina house dira, ginapedalong sa home quarantine sa Purok NHA Village 1, Barangay Panukoy. So, halong-halong kita ha. Sa mga PUMs naton, palihog lang sundon tagid ang advice ng aton nga mga barangay official, ang aton nga local government unit. Takos kag dumdumon ta nga initanan paraban sa aton kaayuhan, sa aton bilog nga pamilya, even sa aton sini nga kaingon. Kita maghuya-huya sang sa matapikan mo pada ang imo pamilya bilog, ang imo kasilingan, iti masyado ka subo ka kasakit kung may mga amo ka na nga sahi sang sakit. Tamo na nga aton nga mga pumuluyong pahanukoy non, please buligan ta nga aton barangay official sa Barangay Panukoy. Hindi sa tanang nga oras aton sila mabantayan.
aton sila mamonitor. Kamo nga pumuluyo, kamo ang serbi namon nga mata kag dulunggan sa mga tao nga nagalabot ilabi na halin sa iban nga lugar. Tining 29 years old nga lalaki, nga siman, halin siya sa Cebu. Yung Cebu, sumong po ito yung problema sa COVID, 4,900 ang positibo sa COVID-19 sa Cebu, ha? Tamak mo na nga problema sa gobyerno. Doon ang sentro ang Cebu City kag province of Cebu kon COVID-19 ang paghahambalan. Ini paglahug-lahugan na. Dapat seryosohon ini sa aton nga mga utod ang nagakatabo diri kung kaysa sino nagapululi bla sekreto halin sa mga ibang nga lugar. Amo ni kung kaysa ang matapikan pa sang COVID-19. Ang mga LSI naton, ang aton nga mga OFW. That's why nga tigin pauntat anay temporaryo sa aton sining probinsya sang Bacolod, even sang province of Iloilo City, ang pagpululi sa mga LSI sa nagkalain-lain nga mga lugar para nga hindi na maglapta pa ang ginatawag nga COVID-19. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:56 na. 4 minutos para bilhin antes kita magaongon sa track ng alas 10. May gabi dira sa kay G. Will Viewers ng California. Ara na siya nakatutok na. Nagalantaw, nagapabati sa ito siya live streaming. Thank you so much. And God bless sa kay G. Will Brewer. Salamat gid sang iya sinipadayon man nga suporta kag pagpamati diri sa Aksyon Radio Bacolod. Sa kay Bobby Munoz and family dira sa Talisay nakatutok na sa ato sining pagpangalagad. Amo man si Toto Chipi Villanueva Malapitan. Gabi dira kay Toto Chifi Villanueva Malapitan. Ang family naga-monitor gid sa aton sining pagpangalagad amo man kay Jordan Montorio. Sakay Engineer Nonoy Galunan kag sakay Ma'am Jolie Hamandrea sa All Sector Industrial Sales sa Kabangkalan, kapaurok-urok na sila. Si Rogelio Toto Catalbas Jr. ara naman, misis siya kabataan niya, mon migos puno lunok da, kapaurok-urok na, no? Maman kay Mr. and Mrs. Joseph kag Julie Chuan family, Mr. and Mrs. Manuel Kuan family dira sa Silay. Ara na sila. Sakay Mr. Rioven Tampos, ang mapisan ng LTO Chief sang Bacolod. Of course, sakay Maninoy Jerry, Mr. and Mrs. Jerry Ontiveros and family. Nagatutok na sa aton sa pamlagad. Mr. and Mrs. Roger Montalbo and family. Happy listening. Salamat gid sa iyo sa dinang pamamati. Kada gabi. Sakay Lawrence Britannico, mayong gabi. Sakay classmate Merly Dolido Magallanes. Dara sa may area sang Salong Kabangkalan, nagatutok na sa aton si Jude Panag. Dara sa Barangay Baliwagan, San Enrique, ang pamilya Hurada kag Magbanwa. Alin kay Sintos Hurada Rose. Mansilingan nga nagamonitor man sa aton si Piper, Parsley, no? Sa Victoria City, araman si Ramero Montañez Aplaon kag si Mr. and Mrs. John Bilonyo and family ara na nagatutok na sa aton sining pagpangalagat. I-check ta ato sining patrol 2, ang ato sining crosswind patrol liwat hibadoon ang sitwasyon sa Metro Bacolod din ang ruta kag destinasyon ni Aksyon John Diaz sa iya nga paglibot-libot sa Dakbanwa sang Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon
Night Patrol Field Reports. Yari si Action Jan Diaz sa patrol. Jan, good evening. Pasok, Jan. Ayong gabi ako sa Rek, may gabi sa natin nga mga ka-aksyon. Finally! Yes. I happen to me, bada. Finally ako sa Rek, nadakpan naton, karoon na gabi. Okay kami nagdakop niya, pero dakpan ko si Police Major Charles Sever. No? Ang Station Commander ng Section 4. Ligat na naman gina-project ka na kisako, kabalo ka naman investigation yan, no, sa isang kaso. Pero karoon gabi, nadakpan na gid sa, no, already sa iyang hulot ako sa Rek. Nagapulo pa huway kay may mga development man ila mga kaso, pero sorry, ako sa na parte sila the area, no? Kaya kabalo ka, pila ka day, sir? 1 month na, no? 1 month na ta. 23? 1 month na, no? Mga isa na kabulan, di sa grade o san, ulang, select na isa na di sa kabulan, Bras, may police station number 4, no? Lapad-lapad area yung daan, Villamonte, Monte Vista. Alam mo yun, Estefania, sir, no? O, Estefania, Iapagit, ano pa, Baiti City, Baiti Size, 23, 41 kag 19 hasta Burgos, no? Hasta 20, 30 mga barangay, di. Lapad-lapad yan. May merkado sa Burgos, may Lopez East. Kumaisip pa niya pa sa, may homesite pa gid sa, no? May lapot mo itong babaw to Villamonte, no? So may, ano na ganito, may lockdown sa una, di ba, sir? Na lapot pa to na daniya. Dito lapad ng Silmonte, di ba, no? Imo pa na, no? Robinson niya. Triangle. Lapag ito yung Maria. Ninara, lapot mo pa nara, no? Aperte sa sir. Anyway po natin ka rin gabi, kaya hindi kami naglabay sa may New Government Center. Ang NGC kong gabi, ay nagit man tao, sir, no? Umama ni oras. Nga may nag-standby ito, ya. Wala na. Pero ang patrol, may naglibot ko kina. Galibot ito ang patrol, eh. Dito, hindi mo ito sa ako, ang NGC actually, kaya wala naman ito ng mga salakyan. Nga usually kung gabi, aralan ni Mayor, nagatiner. Wala naman bukas nga kalanaan, no? Wala naman, bukas sa kalanaan. Oo, wala naman masyado. Except na lang yan sa area ni Sir Bonilia. May mention naman to siya. Basta subong lang gabi, may mga idlak-idlak naman to nagbukas sa Station 6. Sir Bonilia. Arab lang mga ipatigpat na action direct. Nagbukas naman along sa may Rosario. Teka, bulo ka dan, mata ni Papang Nixon, basta igpat-igpat. Dasi kinayasig-pat-igpat. Yan, tikita, ginamon kikina. Ang lawa-lawa nga permele na sudal Papang? Ambot yung inasudlan. Madisdas siya. Lawa-lawa na vlog. Sa una ka, paborito na sa una ni Papang na nga destinasyon mo. Ay, hindi. Sa ulunan, aksyonerek. Ang lawa-lawa, wala. Okay. Ang ulunan, lapit sa may, ano ganun ba, panigdaryada, baligyaan, sang, ano ganang malunggay nga pandesal na ba? Bugrong. Nalapit mo ikan bugrong da. May ara. Dala mong tikita sa pinato. Doon nag-idlak-idlak naman to. At ibot silingon bukas guro, ano? Basta may inom-inom man. Extra nila, hindi na maglabot curfew. Gali kay curfew, no? Dapat magpinauli na sila, no? Gani. Anyway, kamusta ang tanay, no? Upo natin karoon ng gabi live, gikan diri sa station number 6, station 4. We have Police Major Charles Sever, formerly Station Commander sang Station Commander sang Jess, nag-Station Commander sang 7. Size kagi ka man sa Station Commander sang Police Station number 6. 5 ya. Wala ka 5. Yes. Yes. James ka, gini sa Sir James, no? Nalamdam ko na, tago pa sa 7 niya, 10 and 8, and then subong 4. Sir, may gabi, live na sa Action Radio, nag-monitor na sa may FB Live Action Eric. Sir, may gabi po sa Action Eric, sir? So, Sir Eric, may gabi ka, may gabi man sa tanan nga listeners ang Action Radio. Yung katunog sa tingog mo subong, sir, ah? Katunog ko rin tingog mo? Katunog ko rin tingog. Kay close di mayong. Doon na maguhan mo sang katunog sang tingog ni Medyo River ba? Gani man. Anyway, sir, kumusta so far, sir? Ang palibot ni sir sa area sa Station 4, sir? So far, ang continuous subong ang aton nga pag-conduct ng investigation sa mga previous case nga nag-transpire dire. And then, ongoing subong ang aton nga follow-up sa iniman nga kaso nga nag-transpire sang kagabi, wherein nga may incident dire nga ginbuno. Okay. Sir, anyway, una ko lang anay, kamusta ang palibot, sir, sa Station 4, ang mga balalgyaan dire, ano man, so far compliant man sila, sir, sa physical distancing, gini, especially in Liga, may mga rally-rally di sa area.
Yes, so when it comes sa physical and social distancing, ongoing aton nga operation, and then wearing of face mask. So may mga violators man kita nga nadakop. Kag aton yara sila subong sa gym sang Villamonte. Karinig ko sila sa gina-turnover, gina-partner. Yes, so okay gina-avoid ta nga mag-crowded diri ka kita man din mismo ga practice man sang social and physical distancing. So, usually, sir, mga pila man, estimated yung overage sa kada adlaw, hindi ba maglapapuno? Dakpan or sobra pa? So, usually, ang madakpan din namon, mga 7 to 10 man. May, depende man sa adlaw nga damo sing tao. And then, sa mga places wherein nga damo man. So, dira kita maka-apprehend sang violators. Sir, wala nyo kikinbugtuan, wala sa may Burgos, nga dapat, yung sige nyo lang, isa lang ka-entrance, isa ka-exit, no? Yes, sir. Oo, ongoing sa Diapon ang aton pag-observe sang social and physical distancing. Okay. So, isa ina ka pamaagi wherein nga ang tao hindi makapagusto gwa sulod dira kag ma-limit naton ang number sang vehicle nga nagasulod dira kag ang tao nga wherein nga mga ara sa mga paradahan natin no maka-observe din sila sang physical and social distancing because nga matawhay ang dalan and then may mga space. Okay. So may kita ko ito mag-inbutang to ikaw mo daw higot sa tubang sa mga malalagyan. Para sa national? So isa na nga ginbutang ta kay para nga ang mga salakyan hindi makapark dira. Okay. Kag ang ng mga higot intended sa mga customer nga para may area man nga makapila sila kag ma-observe nilang social distancing. Butsi mo, sir, kung may private ka nga sa lakyan, kung magsulod ka sa may vicinity, sa Burgos, hindi na pwede nga mag-park ka to sa sulod, no? Hindi ka pwede ka dala sa lakyan sulod. No, isa man na nga strictly enforced naton. Okay. So, alin sa una, kag ang sa 19 tong entrance, sir, amo na itong gibuksan or sarado Japon? Yes, so, amo man gyapon ang aton nga wandera nga kung ano ang procedure kag ang mga kwanta sang una nga ginapa-enforce dira sa Burgos amo man gyapon. Amo man gyapon, no? Anyway, sir, subong nga kami mo to number mention mo ang stabbing incident ni Brasero. Actually may update, no? Kay may pila nga tatlo ka suspect, sir, di ba? Yes, so ang isa ka suspect ang direct na dakpan ng kapulisan, no? Sir, paano naton, sir, na matamat ni sir identified kag do makabig naton paano naton na inyo na usoy ining kaso, sir? So, after nga na-transpire ang incident, naganda kita investigation wherein nakakuha kita sang mga witness sa insidente. Okay. And then, after nga nag-ocular dito sa place wherein dito na confine ang biktima, nagandak magita sang interview. And then, ang mga suspect nga gin-identify sang aton witness, same suspect man nga na-identify sa aton victim. Okay. So, butchilingon, ining apprehended, and then meron nga duwa ka na nakapalagyo, wala pa nadakpan, identified na gamit tatlo ka mga suspect. So, and then, ang kaso pasaka, tatlo man sila pasakaan? Yes, sir. Oo. Aton sila pagkakasaan sang kaso. Sir, kay di ba ginabunan ining biktima? So, yung victim, sir? Ang si Jo Marie Discartin. Okay. Si Almaraz. 34 years old din siya, single, taga Canlaon, street, Barangay Villamonte. Doon sa Villamonte. Sir, ining tatlo, di ba may information nga iba nagkastigo, iba nagbuno, no? Yes, sir. Pero anong case nila, sir? Pare-pareho lang. So, yes. So, anong possible case nila, sir? So, pasakaan sila nato ni kasong frustrated murder. Okay. Depende na ina sa fiscal kung panaog sa homicide. Sir, ano istorya na ang nadakpan nga
Ano ko na, sir, ang natabo? Sir, anong pinakamotibo ni sir? So, isa ginalantaw natin din, ng motibo is, siyanay, illegal na droga. Oo. Lansiyanay sa illegal drugs. So, may nagka-problema sila sa transaksyon niya doon na Yes, sir. ma-consider sa sir na solve ang case. Oo, kung ma-file na natin ang kaso, and then niladakpan kitang suspect, ma-consider natin nga solve yung kaso after na natin ma-file. Okay. So far, wala magiging ano, sir, no? Kamusta monitoring, sir, against illegal drugs? Dili ka sige lang gapon surveillance or ano man? Yes, so, ang ongoing ang aton nga surveillance where in fact, makita natin nga nadako ang presyo sa illegal nga droga. That's why nga may mga insidente nga parehas din nga ginatawas na nila. Okay. Anyway, sir, congratulations. Thank you so much, sir, sa mga gabi, sir. Thank you, man, sir. May gabi. Jan, Actually, isalot labi ka, may bigay Major Heber, na-file ng kaso to sa mga suspect sa kaso ni Norlins? Actually, pamati si Police Major Rivera sa imo, no? Yes, so, ang ginakompleto pa natin subong ang affidavit as soon as possible nga makompleto na ang result sa primary laboratory kag mga documents aton ginigilayon ni file ang kaso against sa mga suspetsado. Okay, na-interview ko kayo na si Colonel Binyas, ang sila niya ginakompleto nyo pang documentation kag I heard kay Colonel Binyas kaya sa interview ko man nga gina-review sang mga abogado sang biktima ang mga affidavit, no? So hindi pa natin ma-file ang kaso, Sir Buas? So aton ginitinguan i-file ni Buas. Sige. Kung makompleto na ng mga result Okay, nautod si Action Jan Diaz, balikantang signal ni Action Jan Diaz. Interview sa kay Police Major Charles Rever, ang hepe sang station number 4. Angot ini sa development plus ang kaso ni Carl Lenz sa tong Velja National. Balik ta kay Major Heber, sir. Anyway, may ginbuhat na sa akong mga ngalan si si Colonel Benyas. Pero amo na, wala to ko na lang buwas siguro, sir, kung ma-file na man ang kaso o tas time guro nga ma-pastar naman ang mga napasakaan yung kaso ng mga ngalan na Major? Yes, sir. Oo, mas mayo nga makompleto na natin kung ma-file na natin ang kaso before natin i-divulge ito na. Yes, sir. Okay. Thank you very much, Major Heber. Kag daw nahidlaw man ko si mo. May kapihan na si mo, sir, sa Station 4? May already, sir. Time pang apply lang din. Dahil mo kapihan na si mo. Sige, Major Heber, salamat gid kag congratulations. Thank you, sir. Maraming salamat. Action dyan. Yes, actually, namatian si Police Major Charles Rivera, ang station commander. Wala ko na napadalom sang kaso ni Nolens kay ti amo nang ambal to kay ni Colonel Binyas interview ko kay nang niya ginapakompleto ya pa kay Major River ang documentation ti siguro hindi na matapusan si Mana ma-file nilang kaso at least no may improvement no sa kaso sa Nolens kasi makitaan nga wala ginapabalian sa kapulisan national. Actually may ngalan naman nga nakuha pero gusto ko gid makuha gid ang kompleto nga mga ngalan sang mapasakaan kaso kung madayong giman buwas sir, thank you na yes, sure. So hopefully may nagaw nila. Yes. Eh amo ni kinapulawan ko rin nila sa may station. Kasi hindi na nalipot sa ibalo sang aton nga mga kason nga gabing usoy ito rin sa radyo sa nga kaso gani. Wala di bugto-bugto do alos every day ginagahanap ng update. Top nga may madakpan na be. Pero thank you sir. No, may madakpan kag iba pagidagsolek basta may angot sa ni kaso dere. Yes. Amo na nga kung makita naton, doble man ang kayod nila ka bantay dere. Libot nila sa pila ka mga police stations. Libot nila sa mga subdivisions actually. Pero di man nga libutanay nila sa patrol car sa mga kapulisan. By the way, ginaknalis ko na pamati ni retired Colonel, my good friend Colonel Armando Tubong Banwa. Mayang gabi. Good evening, sir. Si retired Colonel Armando Tubong Banwa. Lipat ako sa tsuray, hindi mo? Ako ganit. Ako rin kita tsuray na. Kapangagan si Colonel Tubong Banwa, mga pis. Sige, sir, i-text na sir kung maka-swing ko na sa area ni Major Heber. Oo. Taga diri lapit isa? Oo, si Colonel Tubong Banwa, lipat ka sa iya. Why ko na nasa kurunatan niya? Dati Deputy City Director for Operation.
Why ko na natan ko actually kay Oh, mga 2017 ako nagsulod eh. Gani. Mo ni mga pulis sa una nga mga didli. Ipakila didli. Oh, didli bla ka ti 40 ka pisan kaga ang kurison ga kuan ka tagos. Sabi ko didli. Abi mo didli gidya nga kuan. Didli Gani. kay man na porte ng operation sa likonsya mo. Ay, abi pakilala ko daw siya, be. Oh, pakilala ta kay ka retired Colonel Armando Tubong Banwa. Oh, sir, pwede ka man to gani ka pangapoy sa GNG, wa. Oy, problema. Si Toto Adrian Bubig sa GMA, ka ba mati magliho? Oh, golo ka di ko sa Sir Aid na. Oh. Sa Aid yan man gabi. Man Si gabi sa tutanan ka Adrian magkasun. Bubig sang GMA. Ang Negros Press Club gani kay na mati to. Oh, nagtext ako si Georgian Gina, sila ito ni Crazy, ito kag ni sino to? Oh, may radyo na ba? Ni NTV. Carla? Oh. Gani, ito mo na gani nga damo ko pa matay ano pag ko nang observation report based pa pang Nixon pagid. Ti ubos gidi. At tapos sila yung masagit eh. Wasagid. Ang mga pagsigitang nila nga, wag tang! Ere ka rin gabi, damo po may nagabiyahe nga private nga sa Lakiana. Oo. Pero okay, nabalang balita, ito problema ito kang tanan, sinibulang SAP ni Actionerec, Oo. ang Social Amelioration Program. Tiyang sa IDG o kung Criminal Investigation, Detection Group Bacolod, nag-file naman ng kaso sa may barangay Mandalaga ni Mobisal. 5 ka elected official, 6 ka mga empleyado kon staff, napagpapalaton kay na ang ngalan sa mga ginfailan ang kaso. Kaya kitiwan na napapatiblang tingog ni Police Executive Master Sergeant Ramiro Gocotano, ang Ara officer siya? in charge. Na-interview mo sa kina? Ha? Na-interview mo sa kina? Gini nga daw ko sa kay pagka 6:30, Oo. may operation sila. Bako doon ka nakapoy, aling ka sa Justice, sir. Bala, ganon talaga. Pisan Ganon ang... ang- Binikrib na sa nga ito si IDG, bakurot pertik pisan. Kinampisan siya gani. Ang Oh, bakon, ang CIDG province no Katamaranaw. abot lang. Oh. Abo ka nga pisan, Oh. kay makita mo pag panigasog, kay hindi ni nang hindi bala automatic nga nagtaas sa posisyon. Oo. Nagaling gid sa PO1, di ba bala mo gid ang mga tao nga mo na bala. Oo, kay ti horse from the rank kon obrahanay lang ti Porte. Oo, mo na kay from PO1 ginigrig sa Sir Ramiro Gocotano ya mo. Oo. PO1, PO2, PO3, SPO1, do nagsaka alam lang nga nagsaka. Yes. Ti pila ng edad ya subong, SPO4 sa subong. No, or guardian ex-police executive master sergeant, mako hindi pa na inspector, no? Dami. Pero pwede siya prepare action direct. Sa ginaga kapang kamot bala sang document, Oo. siya ka-type sang affidavit, siya ka-type sang ginapadala sa city prosecutor. Kaya yan na rason kung pwede nga siya naman makaubra na lang para si Guy. Oo. Kaya i-check yung Japon, nakagbasahon, nakasurek, di siya na lang nagapangamot. Okay. Sama na nag-istorya. Ano lang, ang investigation ng guro, mga grupo ya, personnel ya. Oo. Pero in terms of decision making, kahit basta na isang kaso. Ako na nga mag-interview kasi way na nasa kabukad sang facts of the case. Oo. Diretso anay na lang nahambal kay Saulado, yung action direct, no? Gani man. Aray si Police Executive Master Sergeant Ramiro Gocotano. Pila na lang siya ng na-filean po niya ng case dito sa anong barangay ito? So, maganda nga po, no? So, kung nag-file na makita na social immersion program sa mga complaint. Okay. So, focus kita ang ginpailan sa ang mga barangay officials kaga barangay staff sa barangay Mandalagan Subong. So, nag-assist sa CDT ang 5 ka complainant nga taga barangay Mandalagan na. So, ang main complaint nila kay medyo may nakita na pang-anomalya na ginimo ang mga barangay selection process na halos mga pamilya na nila, mga relatives, mga connected sa mga political affiliates. So may ara man mga purpose na ipabato nila, may ara man mga maglitin, no? Halos may mga maglitin din nga nakabato man sa social immersion program. So may ara man ni complainant na isa sa 5 nga complainant ka upod karon sa pag-assist sa CDT na temporary mo na sila nga nagatira sa isang subdivision. Why hindi sa gisali sa makabaton sa social immersion subsidy. Ang pamangkuta na ang katugiban nga nakatira sa ibang mga dagko nga subdivision sa Mandalagan na may connection sa barangay officials, nagihatagan man nila ayuda. So
So may mga dagko pa sila negosyo, no? Ang iban din, may mga water refilling station. Ang mga, may mag-live-in man din na kada isa nakabaton na nag-ipon sa isa kabalay. Wow. So may-ari man din sa komplenta ang pamilya sa puro president si Nick Cabera. So makita mo rin ang mga Nick Cabera na ako ni ang mga pamilya ni puro president Nick Cabera. Okay. Balik ka si Action John Diaz na utuloy sa linya. Ang ginapapatian nyo mo ang interview sa CIDG head sa Bacolod. Yes, sir. Mga relatives, mga connected sa mga political affiliates. So may araman mga purpose nga ipabato nila, may araman mga mag-live-in, no? Halos may mga mag-live-in din nga nakabaton man sa social media program. So may araman ni complainant na isa sa mga complainant nga upod karon sa pag-assist sa CIDG nga temporary mo na sila nga nakatira sa isang subdivision. Hindi sa gisali sa nga makabaton sa social emergency subsidy. Ang pamangkota na ang katong ibang nga nakatira sa ibang mga dagko nga subdivision sa Mandalagan na may connection sa barangay officials, nagihatagan man nila ayuda. So may mga dagko pa sa negosyo, no? Ang iban din may mga water refilling station. Ang mga may mag-live-in man din nga kada isa nakabaton nga nag-ipon sa isa kabalay. So may-ari man din sa komplenta ang pamilya sa puro president si Nick Cabera. So makita mo rin ang mga Nick Cabera nga amo ni ang mga pamilya ni puro president Nick Cabera na nakabaton ang iya na sister-in-law, ang anak ni puro president Joel Cabera nakabaton man. Ang utod ng lalaki, anak na naman ng lalaki, utod ng mga lalaki, Sa kapamilya ba? sister-in-law naman niya, si Kagkati na naman ni puro president, utod naman yung babae, kag-asawa niya. Ang ari pa sa komplenta na nakita mo nga may mga damo singles solo living na dapat hindi sila qualified kay why man sila pamilya pero ma-close na lapit sila sa barangay officials na may favoritism pa rin na nahimo na tabo kaya ginatakan ng mga single ang mga komplainan to nga nangayugid nga nangapakiloy man nga natagan sila yun na pero why sila dibansin so gibaliwala lang sila na dapat qualified tani sila napailan sa mga 11 kabilog ang komplainan 5 man okay Sir, ang ibang barangay kapitan, ang barangay kagawad, anong ilan na yung direktiya? ang sample ng 3 na kagawad ang sa allegation sa mga complainanta amo kini sa personal na nag-distribute sa social media guide so dapat tani sa barangay selection process system hindi na tani mag-intra ang kagawad may na-instruction sa barangay kapitan kasi man nagpirma sa tanan na details na i-forward sa DSWD so may panagutan pa rin si kapitan dito dahil mga taon niya ito ang barangay selection process system so ang iba dito nag-take advantage katulad ng SK President Mary Joy Galito kasali siya sa barangay selection process system pero ipili niya ginhagan niya pabor ang kanyang pamilya so si Mary Joy Galito nakita mo sa mga parente niya may mga utod pa siyang gipabaton ng mga damo na singles hindi allowed pati ang SK volunteers hindi po na siya allowed na i-intra sa barangay selection process system kaya hindi pa na sila properly oriented so why pa na sila ginaseminar dapat na ang mga barangay staff na allowed lang na i-member sa barangay selection process system ako nang nito ang magtrabaho ang nakaproblema sa barangay Mandalagan kay pati ang mga SK volunteers di pa intra nila so natabo na Okay, balik ka sa Action John Diaz, ang in-interview niya ang head sa CIDG Bacolod, party ini sa pagpasaka sa kaso. Action John? Yes, Action, ito mo na gani ang pagpalayag dire ni Police Executive Master Sergeant Ramiro Bucutano. Amo nang kabugusan nga background sa pagpasaka nila sang kaso para sa mga sa pila ka mga opisyal, staff mismo sang barangay Mandalagan. Unang taon na ito ni Kawalo na niya nga kaso aging pasaka nila. Inaaway pa nakatagtagan na isang ikaduang tranche sang SAP sa Bacolod area lamang, no? Ni Police Executive Master Sergeant Ramiro Bucutano,
may masunod pa. Hmm. May barangay sila nga ginaimbestigaran, nga nya kuptip ko na ng barangay, i-uptake ko lang na kronsimo, pero mga dulod lagko man nga barangay, aksyonerek, no? Okay. Ambal niya, may nakitaan kit man nga ano Maria, like ko no, balaga ni mga lagko nga barangay, ni kang mga nim barangay, bala? Ako doon na luoy, man sa kayo do, sobrahan lang ko no kanamo, sa beneficiaryo, Okay. tapos ang kulang man Japon sa kanamo, onsang pumuluyo, bali katabukis at, di ko may makitaan kay kalupol, kag problema, mafailan di kaso, aksyonerek, no? Ganyan ba ko kay Sir Gokotano, basta may ara lang gid nga enough nga evidence, di way kagid choice, kay mafailan kagid kaso, no? Oo. Muna ang kakatabo action erek, no? Muna ang pinakaulid itong institusyon sa Japon, mga ka-aksyon, ang patrol, ari kami along areas ng Burgos. Okay. Nami itong tiyempo, ano? Hindi maganda mo sinakapaang ang panahon. Ito kalinong, bala nga do ka katuluyos ang palibot. ano man, do ka ano ganis papango, do ka kadula energy ni papanga. Bibay-bas mo. Gani, ano pa itabay-bas. Karon na may ara ko, no? Bay-bas mo na makapagugta kay papang mo. Do ka pangayo. Do pangayo si Perme. Ga pangayo, gani. No? Ano yung pati man ako sa direct, no? Ang pinaka-leader natin yung sitwasyon sa area mismo, i-plastar na ito, pero pinapangit ka mga baliktangan at tipon, may kang tanan sa shooting incident, kasi nga hapon, gas station number 6 ng area ho, kag ang balita dito sa area sa Barangay Mansalingan, anong sitwasyon, kabalo kami plano, dara actually kami matindog, wala sa cell site. Di ba may harap kita cell site sa mga naklainan ni network, may harap the Smart, Globe, Sun, TM, ano kini ni cell site, yan may panibago nga cell site, ngayon patindog ko, no? 2G naman, dito panawag ya, dito do ya, bala ka ZTE, kadumdum ka na sa ZTE deal na sa una, nga nagsikat na gani, nga yan nagka Chinese owned company, initially ko no may plano, sila tayo magpatindog sang net tower dere, do cell site. Okay. Tiga pamalabag, bala mga pumuluyo, kay tila concern, health reason, basi ko nung mag, ilay kang lawas ang problema nila, no? Naman, abantay ka rin nato sa mga kakson diri sa Japon sa atin mapagpangalaga. By the way, John, kuha na, sila ni retired Colonel Armando Tabak Tubong Banwa niya dahil si aksyon dyan, O sige, Nakay pa imnota sa kape nga may gatas, nga iya kadalaga. kung naman muna ka mga gatasay, hindi ko na, si Papang na. Ay, may bago pa nga sa lakyan ko si Colonel Tubong Banwa. Masakay na dahil. Masakay ito sa bago nga sa lakyan ni Colonel Tubong Banwa. Abi mo na sinunogid sa akon. Sino? Si Bobby Munoz. Oo. Gary Garts magali si Kwan, si Pare Armando Cabilis and family sa Canada kay Colonel Armando Tabak Tubong Banwa. Gani, sir. Ano may pakapuli ni Sir Armando Caviles, Why pa kati hindi pa man pwede? Sa bagay, may siguro kayo nga puli, no? Nakapuli na siya, mangapi man tatong tatlo. Gani sa GNG, no? GNG, Mga kabilang kayo, no? Pag-hit kay LTO Chief na sa Bacolod, Sir Ruben Tampos. Ato susubong sa GNG, pulo pangapis na ni Felix. Ang ginhawida niya, pakatuway kagina. Nakakapit ka to? Kapit kami sininga gabi, ho? Kay nagambal sa aksyon dyan, ari ko din sa may GNG. Kapiti kami dibidana, ibe. Gani man. Naka-chow na kamugali. Kitay kami to gina. Ati, good. Man gabi na da si Rama. Yung ito ang bako, ano mo ning kadalones. Di kita bunyagaan mong Jenje. Hidlaw na nasa sang Jenje da. Kati, Sabado Domingo da, sa pisina mo. Ano man, sa bagay. Dumaka mo ginay. Man gabi, makayano rin sa mapisan ng Council Israel Saranga. Gano'n sa? Ga pamati na sa kong gabi mong okay. Makusubong po na po why kada na sir kay to suspended dili kay OFW dumiyara paguroyati ang bako ko may bilinda ati harugan harugan na OFW harugan punggal lang anay ang kabustang bread ko ta action dyan ato ay masyado ang mga pasero hindi mo sa kaknamo action erek ang pasero sa kwan sa bread ko sa roro ka sa kwan craft bala kagroro na pascal kagroro o pigaw hindi masyado kita daw ginpunggan na yung mga LSI ta? Oo, punggan. Ang galigtiti ko na link ka man lang niya sa may Iloilo. Sulod ka man Japon. Bagay. At tandaan mga kakso, may nag-abot pag-idya. Ito may nag-abot buwas pag-Japon. Oo. Kaya wala gurublar properly na coordinate sa may Metro Manila nga suspended ang LSI. Oo. May naghalin ko na yung kaina sa kagaon nga barko balik dis Bacolod. May barko to na stranded to kay kabalos lang ang tanan nga LSI from Manila, hindi na pagpatunon sa Region 6 mo. Gani man, pero dito ginatos to ang na-stranded sa dito sa North
ano to, sa Pantalan ba sang Kwan, Manila? Oo, pero... North Harbor, ano to, North Harbor? Balita kay Nani Action Art, may umabot ba ko na yung boss? Ate naguro ya, pagabot siya naguro, paglakat na naguro ya, way pa na yung anunsyo. Para na kagina nang naglakat daan, galag ito wala na properly, ito guro coordinate. Hindi sila kadungka eh. Ati, ambal reporter ni Action Art, di ba to, no, nalagin nila kay boss naman ng Action Direct, Sa bagay, alala mo pa na pabalikon to. Pero damo ito yung mga taga Iloilo, Bacolod, stranded to sa North Harbor. Kabalo ka damo na naka-earlier ticket nga daan. Tiga, dako sa ila ito nga pag-angkota nito, ano mo kaging cancer sang Gobyerno bawal sang makalusot. Iloilo, kag Negros ang pagdungka sa barko di alin sa Manila, karga mga LSI. Storya ko nakagapon si Vice Mayor Bla Elcid. Oo. Pamilyara ng Baliakson dyan na may mga tsimputan kay makapulo pa wayway man bla. Maligwahan ng mga quarantine facility kay kung magamo sila matabo. Kasi may transaction rek kung kaya naman i-accommodate sa facility bla. Gano? Hindi na pagpa-home quarantine para wala gamo kag hindi bla magpinasaway sila. Oo. Basi pala kung maligwahan ng quarantine facility, basi pala makomodada sila ka mga quarantine facility na lang ina sila. Gani man. Ikaw na to, ano ba may lang kung cooperative ang home quarantine? Yes. Dahil sa Panukoy, may lang kay cooperative sa Nulaguro ba si nagwagurong bangis si Kapitan? Si Kapitan Bibing tayo talaga sa nagapangakig. Why gina sa papel ni Kapitan Bibing mga king. Kabati ka to kagina sang iyang pangulihin kami sa report ko to bla? Gambal sa bahay nga, bisang iban, langulango. Hindi na paglangulango yung COVID kay. Ano tapikan ka, patay kang bata ka. Pero actually, first time ko to nabatihan kay Kapitan. Naman ko bilang kap. Ara si Kap ka pamati. Yan ang first time ko to nagambal sa bilang batsagan sa iban, ito langulango. Hindi na langulango, lang urong COVID mo. Ganit, mami man ano? Ang putati pasaway, kay may kumagpasaway ka be, asas ka sa ko naka-home quarantine kay mo yan, ano? Laban. Gabi man kay Ma'am Diana, kay Sir Edwin Kabaratungan, sila Carlota, kay Ma'am Medivet, di pa ulak sa area sa Pontevedra. Na pinakwas sa balita na tipon sa patrol Bantayan, paano balik report nato sa tinigidamang madugay mga kaksyon. Pero tandaan nga isa sa mga rason sa pagduga, ang balatian sa tunlawa sa mong paghuyang o kunong pagnubo sa aton immune function. Mahigko ako, kagang hindi regular nga pagpagwa sa higko sa tunlawas. May dako nga paper sa pagbabasang aton immune function ang dapat imuon. Simple lamang mga kaksyon, pamaskugon kag pasanyugon. Inyo naman ng immune function paagisa daw at lang nga paggamit sa Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Ganun pa rin makaksyon magbakal sa Super Fiber, ini mismo mahimong bakal. Ganun naman nga klinika sa Life Extension Clinic na hamtang sa GA7 Building. Pagkid lamang sa DHL, tumatunga sa Dalang Burgos, Cagado, Lacson, sunod sang Bacolod. Kag sa tutaran na magkaksyon, subong nga panahon, dapat naton tipigan naton mismo nga kaugalingon. Subong nga panahon man, COVID-19 naton kinakabalakan, naton kinaproblemahan, iban pa nga balatian, dapat naton ini nga proteksyonan. Magtumaro sa matagadlong nga tanan, ang Zanton Plus Gold. Ang Zanton Plus Gold, isa ka food supplement ka kompleto sa pinanaman ka mga herbal extract. Because pinaragdala margusos, spirulina, ahos, kag iban pa. Epektibo especially sa mga bukol-bukol sa ato naman nga kalawasan. Ang Zanton Plus Gold, mga kaksyon, 14.50 pesos ginamang, mabakal sa mga butika. Rekta sa patron ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat Gid, Action John Diaz sa The Rabbit Live Report sa Patrol 2 Cross sa patrol sitwasyon sa Metro Bacolod. Nakipa ng interview sa kay Police Major Charles Sever, ang hepe sa Police Station No. 4. Balikan tala si Action John sa dugang ni Asri nga mga aksyon balita na tipon sa Asri nga pagpanumbalik. Ang report na Action John Diaz, ginadulong man sa iyo sa kalawan sang Life Extension Clinic. Gusto niyong libre nga medical check-up lunas hasta Biyernes o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Katuwi lang pamasari Dalan Lacson, GA7 Building, ara din ang opisina sa Life Extension. Nadala man mismo sa Life Extension, mapakalang pinakasikat, mapatian nga vitamin hormone. Rekomendado sa mga medical doctors, damo sa balatian nga ginadala, damo man sa balatian nga napayo. Amo ini ang vitamin D3. Vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension.
Mabakal ninyo ini sa bisan di ila kabutika ila binastaran nga branch ang Negros Grace Pharmacy. More information ikayong lawas dulot sa vitamin D3 sa extension. Pwede ka ka-text, pwede ka ka-call sa phone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors pati ang produkto ka vitamin D3 kadtui. Pamasari Dalan Lacson, GAS Thermal Building, ara de la opisina, Sun Life Extension Clinic. Ang report ba ni Action John Diaz, ginadulong sa inyo sa karawan sa DTX 500 capsule. Ugali ang pagtumar sa DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule, may tatlo ini ka mga anti-diabetic properties. Charantin nga nagaparubo sa imo sining nga glucose, Vicin nga nagakontrolar sa imo sining nga blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Sa may mabalitian sa diabetes, para ini sa inyo, tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Mabakal sa bisan di nagabutika sa Bacolod kag Negros Occidental. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Dali lang kay buhin-buhinan tanang load ang ato sining greetings sa mga kapidala kay Mr. and Mrs. Pablito, Benedicto and family. Nagapaurok-urok gid sa aksyon na Night Patrol program. Amo man kay Mr. and Mrs. Bing Manuho and family. Nagaupod man sa atong siling pangalagad. Amo man kay Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family. Advance happy birthday kay Action Percival Villamor sa July 3. Wow. Birthday gali ni Action Percival Villamor sa July 3. Sige, pare advance happy birthday sa imo. Ginatabyaw ta si Hukagi. Hukagi or Hukaji. Si Akisa Vergara, check attendance lang. At amyaw ko lang dira mga Magiriano kag Yu family sa Silay. Alin kay Jo Marie Yu. Julito Gomez and family. Sa Stonehaven, Granada, ara si Jose Herson Lapinig Junio. Tamya ko lang pamilya Patenyo, alin kay Julito Gomez. Tamya ko dira si Noli Gualdrapa, alin kay Nelsie Yopracho Gualdrapa. Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. and family sa Purok Santol, Barangay Mandalagan, ga monitor gid sawa. Toto Edmond Valenciano da mayong gabi sa Minnesota State, ga monitor sa aton kanagalantaw si Vanessa M. Mayo. Mami Elsa Berry, Bradjit Dilag, Toto Buknoy, alin kay Josel Veri ang panamyaw. From Hong Kong, ara si Soset Nansan. Tamya ko dira si Douglas Tubong Banwan family, kag sa pamilya Gomez, halin kay Jolito Gomez. May Jolito Gomez kung kilala sa Valladolid. Si Anang Mayetda, si Glory kag Grace Totogari Gomez da sa Valladolid, may kabilang, no? Mr. and Mrs. Jolito Gomez and family da. Gamonito man ato sa ato dira sa Banuas ang Valladolid. RM Samson may kabigid sa kainong Rolly da kagay manang Dolor Samson and kids dira sa San Enrique. Gamonitor gid sila. Ramil Ogates Hanoy may kabigid Josephine Bisera Biasong. Kay classmate Joel Mijares Shimuto, met may gabi dira sa imo. Salamat kay sa pamamati mo. Mr. and Mrs. Mario, kagmanang Linda Berdifrado and family, sang Florenceville, Barangay Panokoy. Ara manda si Marjorie Voluntati, ang amon nga secretary, ang amon nga treasurer, no? Nonoy paglumutan, noy may gabi da.
Urok-urok pa si Nunoy paglumutan, no? Si May D. Villanueva Malapitan. Toto Benjiloxin. No, isa man sa mapisan nga tanod sa barangay Panokoy, ka pa urok-urok. Toto Benjiloxin. Bisa Mrs. John Bernasoran family sang Panokoy sa Kingdom, Saudi Arabia. Check attendance lang si Alan Castro, si Velen Salaw. Tami ako lang puro Kubay, Barangay Villamonte. Alin kay Jewel Bordon ang Panamyaw. Pamilya Awing sa Hermelinda Homes, Mansilingan. Alin kay Sammy Roger Awing. Bakyas, Mansilingan, haraman si Liberty Biniti Nobaldo. Gapa urok-urok man. Ricky Aldia Senior sa Iloilo, haraman gapa urok-urok. Toto Roy Beltran, may gabi ha. Kay Nongbing, kagmanang Nilia Itaas. And family ka pa urok-urok kid ba? Harap pa si Toto Bing kag si nang Nilia Itaas ga pa urok-urok kid. Ha? Lisa Joy Ilon Amoroso, check attendance lang. Classmate ko na si Armando Tubong Banwarik, buot na siya. Siling ni Mr. Mrs. Preti kag John Mahilom. Bintoy Timothy, may gabigid, watching from Riyadh Kingdom, Saudi Arabia. Si Olive Prado Gargaritano. Si Jose Hersola Pinig Hunyo, aragid. Sa Alihis, tamya ko lang sinanay ko sa sitio Ilabo, Melissa family. Alin kay Joy Melissa Cortezo. Toto Adrian Bobby sang GMA, may gabi. Sa Hong Kong, araman si Rakilina Lumawag. Tamya ko lang si John kag sa City of Smile. At tamya ko lang dira sa City of Smile, Bacolod. My family kag Guta Boys, friends ko dyan. Abid, si John Arvid, si Arnisin Cor Amisin, si Evan Flesit. Good summer sa tanan, sa aton tanan. Keep safe. Thanks regard. Alin kay Madam Grace Fus. Madam, God bless dira sa imo. Madam Grace Fus. Mr. Mrs. Frednenian family, heaven may gabi. Sa kay Anasol Sumugat Sudweste. Na-monitor gid sa ato. Mr. Mrs. Joven Pimentel and the family, si Raul Mandin, araman si Norman Mercurio. Sa Golden Field, Furok, Gracia, Bacolod City. Lloyd Mainit Abragan. Si Bel Lauriques, check attendance lang. Benny Duran sa Mansilingan. Pamilya Duran sa Panta Aluba, sang Panang-Apanokoy. Pinatamyaw ka mo ni Benny Duran. Mayong gabi gida. Tamyaw ko lang pamilya ko sa sitio Ilabo, Binobuhan, Bago City, pamilya Miliasa. Alin kay Joy Miliasa Cortizo. Babylon 4 Rainer Araman ga Monitor, taga Police Station number 4 ni. Harold Malacasti, check attendance lang. Lorico and family sang Bago, tamyaw ka mo dira. May lang nga pagpaurok-urok. Purok Buyunan, Tampalon, Kabangkalan City, tamyaw ka mo ni Linlin Parlan. Pamilya Borromeo sa Tabao, at pamilya Morales sa Barangay Tapi, Kabangkalan, tamya ka mo ni Chacha Lacson Morales. Kapaurok-urok si Papa ko Nelson, Happy Monday, alin kay Palmaton. Est Home 1, Barangay Estepanea, halin kay Elizabeth Malaka Gamala. Tamya ko lang dira, Action Eric, Barangay 21, Community, Victoria City. Nephew Loledesma Gustilo, Rio Pao Kain, check attendance lang. Pamilya Nim Cagrodilla sa Barangay Tapi, Kabangkalan. Kay Papa ko Robert Nim, alin kay Richard Amar. Sa Kuwait, si Cory Bidaha. Sa Dubai, United Arab Emirates, Mary Rose Cuilo. Sa Panokoy, araman si Rosemary Cordero Padios. Si Juan Emel, check attendance lang
Watching from Cebu, Pamilya Palomo, Barangay Mailong, Bago City, especially Papa ko Nunong, alin kay Palomo S. Iyasiyad. Kanya ko lang Seva family, alin kay Mike John Seva. Celine Holmes, Barangay Estipania, Araman si Virginia San Antonio, Olpinda. Mrs. John Bilonyo and family. From Victoria, si Romero Montines Aplaon. Paurok-urokin siya ho. Pamati. Sa Barangay Baliwagan, Familia Hurada, Kamagbanwa, Sintos Hurada Rose ang nagatamyaw. Kabangkalan City, check attendance lang si Jude Panag. Lawrence Britannico, classmate ko Merly Dolido Magallanes. Barangay Ilopez, Silay City, si Edith Juicy. Si Bel Lauriques. Chipi Villanueva, malapitan da, may gabi kita. Pamilya Lumawag kag Hinosa sa Alavel, Sarangani Province. Marlon Lumawag ang panamyawa. John Roberto Ranit Delioso Sr., Bobby Munoz and family sa Talisay, Araman si Lorraine Rose Bacolina Baluyo, Jordan Montorio, si ang amigo ko, si Joselito Lito Baba. Wow! Hidlaw man ko kay Toto Lito Baba ba? Dugan kami ba kita na ni Toto Lito Baba ba? Bisay Mrs. Lito Baba and family sa Barangay Singkang. Mayang gabi gidira sa imo pareha. Ganidla lang ko sa imo pareha. Lipat ako tsura mo. Si Rogie Juanitis. Purok Planeta, Barangay Takuli. Ara si Edward Makuti, ho. Si Connie Delfrado and family. Sa mga Iligan family da, mayang gabi gida. Jennifer Sibunga, kag si Toto Freddy Mala. Araman, Sinday Blasa. Si Tam Monforte from Sagay with Love. Ara siya. Mandalagan, ara si Reggie Cabales. Ars Azil. Bing Manoho and family, happy listening. Nagapa-urok-urok yun. Si Orabat Christine. Great ko lang bana ko Kapa-urok-urok si Panoy Solinap Bibing Kaspe, Tutong Haleko, Tarawares Inday Merly, nagapamutos butong tiway kita da. Happy birthday kay Ludota Solinapa. Alin kay Orabat Christine. Sa kay Sinto Surada da, gapaurok-urok man sa ho. Jocelyn Libuon Dispuho. Sa Kabog, great ko lang si Tichi, kag si Dan Cuarte. Sa Villa Servando, alin kay Marilo Alunan Ruiz. Maria Risa Balboa, mayong gabi. Jesse May Zildacro, Bacoor, Cavite. Tamya ko lang pamilya de la Cruz kay Mama Bibing, Papa Rone de la Cruz, dira sa Barangay Tanawan. Street Atubon, kag manghod ko. Alon lang kapalangga tagamutanan siling sang listener na ito nga si Jessamy Zeldacro. Mr. and Mrs. Lilia Kagramon Taton and family. Mr. and Mrs. Remo Clarita Tampipi and family. Kay Toto Clark Tampipi, sang Gardenville, Barangay Tangob, may kabigid. Sa kay Jod Panag. Sa kay Aidunig Selbor Lenrina. Sino pa ni? Happy birthday kay Ramona Muning Uy, Isabela sa June 30. Advance happy birthday. Alin kay Ampi Gayorgor Zamora Agana. Maninay Nine Campaniel, may gabi. Kay Amik Garcediago and family sang UK. Sa kay Inday Hani Vargas Mendoza. Josephine Visera Biasong. Jude Panag. Joshua Christopher, Inday Socor, Di Mabildo, Maverick Saint, si Tokayo Eric Santos Bao, gid siya. Kami ako lang pamilya, Yu kag Magiriano,
family sa Silay, Joe Mario ang panamyaw. Mr. and Mrs. Lonsky Didulos ang Pujaira, United Arab Emirates. Araman si Ling Kawaling. Si Brethinel. May biyahe, toto Brethinel. Kay Idol Albic Poy Hinulanda. Sir, may gabi na sa imo. Sa Qatar, araman si Elvis Biorom. Hazel Huhilia. Si John Langusta, parang kinala sa guys ng Tokyo, Japan. Si Rodney Bonloksin. Wow. Marvin Cantong. Kay Action Rex Cantong, tamyaw ka ni Remark na mayo. Ay, Portino. Noy gimapang da. Noy, may gabi. Sa Barangay Elis, haraman si Merly Gonzaga. Si Edwin Pineda sa New Jersey. Si Watski kay Trujillo. Sa Okinawa, Japan, si Annie Raffles. Haraman si Emmy Esmeralda Dulido. Happy birthday kay Muray Loksin sa Barangay 10. Alin kay Rodney Bon Loksin. Sana all my cake. Ay, birthday. Marilo Trabilla Catinoy. Bisay Mrs. Barry Colodo Itorsiaitas ang La Carlota City. Muray Loksin sa Barangay 10. Again, happy birthday. Alin na kay Toto Rodney Bon Loksin. Agustin Barayoga and family. Bao nagapa-urok-urok pa. Pula-pula pa si Toto Agustin Barayoga. Great happy listening to Toto Nathan Rosquillo o Purok Pradihord, Barangay Sumag. Nagapa-urok-urokid siya. Mga security guards sa Palawan Pawn Shop. Pinatamya ka mo ni Dapoy. Happy 48th birthday to my brother Dodoy Lopez sa Purok Riverside, Barangay Tabunan, Bago City. Alin kay Mr. and Mrs. Emil Kagmanang ni Lida Lopez. Pamilya ko lang asawa ko si Joanna, halin kay Sir Jig. Watching from Hong Kong, si Mabel Istrobo. Pamilya ko lang nila sa Condotel, Golden Field. Naka-isolate kami. Ay gali, mayang gabi sa tanan nga Himamaylano na. Alin kay Freds Dichoso Hilado. Ay nakuhan ka da? Ara ka da sa Condotel, Toto Freds? Sige, stay safe lang da. Barangay 2 La Carlota, si Elmer Almurato, monitor galio. Purok Santol Mandalagan, tiara si Eli Asturias. Mani Lokias, may gabigid. Si Roberto Lamis Jr. sa Kabuyaw, Laguna. RJ Roberto Lamis Jr. Si Franik Pilayo, sa kay Lelebet Ninyan family, Eugene Sapini, Ulan sa Mansilingan, Toto Manilokyas, Julieta Itchivaria, ang mapisan kong nga Iloy, nga BHW sa Mandalagan, Remos Britannia Itchivaria. Sermon Lopez, good evening. O si Eric Magbanua Jr. Nakatika. Si Alets Alpabeto. Nagapaurok-urok man pamati sa Action Night Patrol. Ay, perti nga mga listeners ta, no? Daw mahuya man ta ba? Sino pa ding wala mag-greet? At ito, alos na nag-greet na, no? Hari pa isa, tamiya ko na tayo na blues ko, si Rosie Swansing Karian Praba kag Anselma Binitin sa Bakyas Laurel lang kay Liberty Binitin Obaldo. Balik kita pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalaw.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian na mo
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalab na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Pabalik diri sa atong pagpangalagad country homes si Sammy Alib upod sa apoya nga si Sofia kag Samuel K. Puli na CJ si Niging Alib Marikina City si Franik Pilayo sa Hong Kong ara si Suset Nansan. Hindi ko mag-gets ang PM dito sa ako ni Rogelio Alfar Jr. Dito sa Barangay 7. Ano dang hampangaw? Bong de la Paz and family, mayong gabigid. Balikan ko si Action Jan, diya sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action Jan, napos na ba? Nagpatahag si Barangay Kapitan Boy Pico sa Barangay Mansiringan nga wala pa natagan sa certificate o solution nga kung naghatag ini sa panugot sining dito telecommunications para makapatukod sa cell site dras area sa Purok Matahong Barangay Mansiringan sulad sang Bacolod. According to Pico, nagyapon nagapadayon ng ilang proseso, diskusyon para madiskusunan kung maplastar kung nga maayo dra para sa mga pumuluyo sa Barangay Mansiringan sa piyak pinakamareklamo nga nabaton sa mga pumuluyo aksyonere o rather sa barangay gikan sa mga pumuluyo nga nagapamalabag sa sini mismo man nga plano ining cell site 36 meters ining kataason niya kamba diri ni Pico kung mangin maayo ti pasugtan nila o galing kung may harabi mga negatibo epekto sa kang lawas may mo indigin nila pagpasugtan aksyonere ka yaring mo di pati magpahayag ni Barangay Kapitan Pico sa Barangay Mansiringan. May ang kwalbala ang dito telecommunity na propose na mapatindog sa cell site din. Okay. Amo lang among ginakon sa buong kasi nagpatawag kami na public hearing. During sa first public hearing, daw wala ma-resolve ang issues. Especially nga wala sang ang pinaka-main issue to ang radiation. Okay, oo. May taga City Health nga nagkagtutong way man hinalungong party radiation. Amo na nga mapatawag pag kami liwat sa public hearing na maghatag explanation about sa radiation. Kung bala makahalit o hindi para ang kanan bala nga mga kwan makuha namon. Ma-explain no further. Kaya kisa may ara nga nabla mga maslingan radiation na makanseros na hasta subong World Health Organization kag Department of Health may masang may record iladrabi no proseso karon kag ginadiskusyonan sa konseho sang Barangay Mansiringan Aksonex. So magapatawag sila ikaduha nga public hearing upod na pila ka mga otoridad nga maka-expectar sa mahimo epekto sa pagpatukod sa cell site sa Purok Matahong Barangay Mansiringan sulad sang Bacolod. Balik tagikan sa patrol at taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa bagtala sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat Action Jan. Watching from Inigaran si Joshua Christopher, si Madam Joanne Del Prado Rictra, mayong gabigid, sakay dilay Laman Langit, mayong gabi, kakay Toto Roy Tayhopon, dira sa Saudi. Gapa urok-urok gid pamati sa Action Night Patrol program.
Kiss me goodbye, kiss me good night. Pag isinimanon ang Action Night Patrol program, kita magatakop temporaryo, kita magabalik Boss Martes, same time, same station. Ato sa mga patrol unit reporters in action, nga nagpalagad karon nga gabi, Action Jan Diaz, back to back sa itong piloto, Action Papang Nixon Tahom, News Center Action Andy Pensor, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer, Hendris Polgar, backup, kay IT Expert, Sel El Rey Dutilios, with Security Guard Tunog Banwa, kag Security Guard Campanel. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok sa Ratsang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa Station Manager, Action Una Magbanwa, Production Chief News Director, Action Rex Cantong, ang lagad ang kurman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, kasaling adios, amigos, hasta la vista, ayaw makalipat, antes magtulog, magpangamuyo, sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang binuko kwarpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!